sa 26 degrees Celsius, tubtob sa pinakamainit nga 33 degrees Celsius. Ang ato nga panguna naman nga mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpatigayon na sa mga precautionary measures ang mga banwa kay syudad nga kaiping sa banwasang La Castellana. Kasunod sang na-record nga positibo nga kaso sang coronavirus disease 2019 sa barangay nato, banwasang La Castellana. Ang syudad sa La Carlota ang nagsirana sa ilang border sa barangay Yubo, barangay Hagimet, barangay La Granja, barangay Mabini RSB, kag barangay Antipolo. Sa banwasang Isabela, gindumili naman pagsulod sang tao nga masalakyan halin sa banwasang La Castellana. Ang magasulod gikan sa barangay Bulad, Bungahin, barangay Panakyaw kag barangay Antolanga, lagip ng banwasang Moises Padilla ay gapaidaluman sa protocol sa checkpoints. Gin-istrikto man nga hindi makasulod ang wala sang quarantine pass kag face mask. Samtang ang Moises Padilla ang nag-abiso naman sa ilang mga residente nga hindi anay magbiyahe sa banwasang La Castellana. Abril 20, sang inanunsyo ni Governor Eugenio Lacson ay kadwa kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental sa din ini ang na-record sa banwasang La Castellana. Wala pa natapos ang gyera kontra COVID-19. Ini ang kabahin sa mensahe ni Bacolod City Mayor Evelio Nerdia sa iyang pagpasalamat sa kooperasyon nga ginpakita sa publiko sa pagpatuman sang suspensyon o kung sang suspensyon sang home quarantine pass sa adlaw sang Domingo, Abril 19. Sa isa ka video message, ginpahayag ni Leonardia ang natabo sa itong Domingo ang nagapakita lamang sang pag-isa sa Bacolod matapos nga wala sang tao nga makita sa mga dalanon kag wala sang salakyan. Sunod sa alkalde, inspiring kag encouraging ang ginpakita nga suporta sang pumuluyo sa pagpakig-away kontra COVID-19. Nagpanumdo mga alkalde nga wala pa natapos ang away kontra COVID-19 kag madamo pa sang dapat atubangon kag posible magalawig pa ini. Nagpasiguro naman ang alkalde nga ginahimo sang gobyerno ang tanan nga ikasarang para maproteksyonan ang syudad kag ang pumuluyo batok sa virus. May I just say that the war is not yet over. Madamo pa ini ang aton atubangon, madugay pa ini base, pero ang importante nga ginapasiguro ko kamo that our government, our local government is doing everything can. Kabahin sa ang pahayag ni Bacolod City Mayor Evelio Nerdia. Nagapanawagan naman si Congressman Greg Gasataya sa mga nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno nga istriktuhon pagid ang magbantay sa mga seaports, shoreline barangays kag borders sa siyudad sang Bacolod. Ini matapos ang paandam ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia angot sa mga tao
nga ginaligar illegal nga nagahalin sa ilang probinsya kasunod sa pagtaas ng COVID-19 nga kaso sa ilang nga lugar. Suno kay Gasataya, mas maayo karon ang sitwasyon sa Bacolod kag Negros Occidental ikumparar sa katupad nga mga probinsya kaangay sa Cebu kag Iloilo nga may masobra na 180 ka kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Duran pa ni Gasataya, dapat masiguro nga wala sang may makasakay nga hindi otorisado nga mga persona sa mga cargo trucks nga nag-deliver sang essential goods sa probinsya. Sunod sa kongresista, dapat consistent ang pag-monitor kapag bantay sa otoridad bangod pwede makasakay sa motorized bangka ang mga taga Cebu para makatabok sa Negros Oriental kag Negros Occidental. Ang Big Barangay, We call sa tanan national agencies, no? PNP, under sa PNP, no? Na makabulig sa pag-secure sa aton ng mga shoreline barangay, sa aton ng mga seaport. Ang kabahin sa pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Naglambot na sa 286 ka mga swab test ang napatigayon sa syudad sang Bacolod sa video conference. Abril 20, ginpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia sa mga kadamuon, 162 ang nagnegatibo sa virus, 7 ang positibo kag 117 ang nakapabilin nga pending. Lakip sa mga ginpaidalom sa swab test ang mga persona nga may exposure sa COVID-19 patient, healthcare workers, mga nagatatap sa COVID-19 nga pasyente, mga tao nga may travel history sa lugar nga may COVID-19, kag mga persona nga wala sang travel history o kung exposure pero nakabatsyag sang COVID-19 symptoms. Sunod sa alkalde, hindi naman makahatag sang spekulasyon sa pila ka mga pasyente o kung patient under investigation nga nagkalamatay samtang pending pa ang ila COVID-19 test. Ginpathag sa alkalde ang tarang nga persona nga may respiratory problem nga ginadala sa hospital ang ginakabig nga POI. Humalin Abril 5 tubtob Abril 20, wala sang bag-o nga COVID-19 cases sa Bacolod. Iga patuma naman sa gobyerno sa Bacolod umpisa sa buwas nga adlaw Abril 22 ang Executive Order 31 para ma-regulate ang pag-usar sa provincial car passes nga magasunod sa syudad sa Bacolod. Ang PCPs ang in-issue sa Negros Occidental Provincial Government. Sunod sa alkalde, tanad nga PCP holder ang dapat magsunod sa number coding scheme o kung ang odd-even scheme base man sa katapusan ng numero sa ilang plate number sa pagsulod o kung pagwa sa Bacolod. Pwede makasulod sa Bacolod ang masalakyan nga may plate number nga nagatapos sa odd number 1357 kag 9 sa Lunes, Miyerkules kag Biyernes. Ang masalakyan nga may plate number nga nagatapos sa even numbers o kung 0, 2, 4, 6 kag 8 ang pwede makasulod o kung makagwa sa Bacolod sa Martes, Huwebes kag Sabado. Ini ang ipatuman umpisa las 4 sang kagahon tutob las 10 sang gabi, samtang suspendido naman ang PCPs sa adlaw sang Domingo. Tinalikdan nga semana ang sangintalakay sa mga opisyal sa syudad kag opisyal sa probinsya ang ining protocol. Sunod sa alkalde, wala ini sa specific nga numero sa kadamuon sa PCPs nga na-issue sa probinsya apang kalabanan ang gikan sa sugar industry. Ginklaro sa alkalde, ang provincial car passes ang usaron lamang halin sa balay tubtob sa trabaho, kag halin sa trabaho pabalik sa ila sining nga balay. Ang mga salakyan nila will be admitted in and out of Bacolod only when we observe the number coding. Ang MWF add numbers 1, 3, 5, 7, 9. Tuesday, Thursday, and Saturday. Among even numbers 2, 4, 6, 8, 0. On Sundays, we will not honor passes. Mag-aabot na subong adlaw Abril 21, 2020 sa Negros Occidental ang 62 ka mga nagrenses stranded passengers halin sa Metro Manila. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ini nga mga pasahero ang magabiyake sakay sa Cebu Pacific nga magakargaman sa cargo halin sa Manila. Dugang pa sang gobernador, iya na ginapahibalos o kung ginpahibalos si Silay City Mayor Mark Coles angod sa pag-abot sa mga nagrenses sa Silay Airport. Ini nga mga persona ang magdiretso sa Provincial Healing Center sa Banwasang Ibi Magalona para ipaidalom sa 14 kadlaw nga mandatory quarantine. Sunod kay Lacson, may mga stranded foreign tourist man sa Negros Occidental nga magaupod biyake sa pabalik sang Cebu Pacific kalakip na ang pila ka mga Koreans kag Filipino-Canadians. Ginpasiguro sang gobernador nga tugutan sang probinsya nga makapauli sa ila lugar ang mga stranded nga dumuluong basta may nagakaigo lamang nga pahanugot sa ila embahada.
Nagsaka na sa Siam ang kaso sa COVID-19 sa Antique matapos na record ang panibagong 3 ka kaso sa banwa sang Pandan. Base sa datos ng ipagawa sang DOH Western Visayas, ang panibagong kaso amo ang 32 anyos nga lalaki kag 2 ka babae nga nagaedad 28 anyos kag 33 anyos. Ginasaan sa laboratory results ang DOH Western Visayas nga magluwas sa 3 ka nagpositibo, 198 sa 201 kagin swab test ang nagnegatibo. Sa 52 ka kumpirmado ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas, 8 ang naka-recover kag nagapabilin sa 7 ang napatay. Nagpanumdum naman si Bacolod City o Bacolod Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales sa mga punong barangay nga mag-comply sa mando sa DILG nga i-post ang sa publiko nga lugar ang listahan sa mga benepisyaryo sa Social Amelioration Program o SAP. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Gonzales, ginasuportahan sa liga ang mando nga ginpagwa sa DILG, bangod iniman ang pamaagi para maproteksyonan ang mga kapitan kag malikawan ang public confusion. Ginpaathag ni Gonzales, pwede na ma-post sang kapitan ang SAP beneficiaries sa tiyon niya makatapos na sila sang payout kagay sang barangay hall, gym o kung lugar nga masamig ng kantuan sang tawo. Sunod kay Gonzales, iniman ang pamaagi para hindi magduda ang publiko sa mga barangay officials kag para sa transparency. Nanawagan si Gonzales sa publiko nga padayon nga nagareklamo nga wala nalakip sa programa nga i-assess ang ila kaugalingon bawod posible disqualified sila base sa guidelines na ginpagwa sang gobyerno. So, mas mayo gani, no? Hay, makita sang tawo kung sinugid ang SAP Social Amelioration Program beneficiary. Kag, as well as, do protected man si Kapitan, no? Bahin sa pahayag ni Bacolod Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales. Mag-alawig sang 2 tubtub 4 kadlaw ang tagtaganay sang 6,000 pesos nga ayuda para sa madragko nga barangay sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales, buwas akon karon nga adlaw Abril 21 magasugod ang Barangay Takuling sa pag-release ng ayuda para sa 1,000 sa kapin 6,900 ka mga SAP beneficiaries. Duran pa ni Gonzales, hindi mahimo isa ka adlaw mahatag sa rural barangays ang ayuda bagod may sistema nga dapat sundon kag ginalantaw ang seguridad sang tanan. Ginapaatag ni Gonzales, ang isa kadako nga barangay ang equivalent sa 19 ka magagmay nga barangay sa syudad. Ang barangay Mansilingan amo ang pinakadako nga barangay sa syudad nga may kapin 8,000 ka mga beneficiaryo sang SAP. Nagumpisa na ang barangay Estefania sa paghatag sang ayuda para sa kapin 7,000 ka mga SAP beneficiaries sadtong Lunes nga adlaw, Abril 20. Ang big barangays is equivalent to 19 small barangays. No? So, like, Mansilingan, do 8,000 beneficiaries, no? So, ginaano sa mong gina-cleanse, no? From time to time, mo sa mina-cleanse na napukok, mamat-amat naman pagwa payout. So, hindi ta kapagwa whole barangay in one day, no? So, siguro it takes big barangay 2 to 4 days para matapos ang payout, no? Ang dugang pahayag ni ABC President Lady Gles Gonzales. Ginhatagan naman pagkilala ni Hinubahan Mayor Ernesto Estrao ang duha ka mga constituency ni matapos ginuli ang ginhatag nga 6,000 pesos nga kabahin sang Social Amelioration Program sang gobyerno. Sulo kay Estrao ang duha ang taga Barangay 1 sa nasambit nga Banwa. Dugang pa ni Estrao ginbalik sang duha ka constituents ang kwarta matapos nakitaan nga mayara sang problema sa ila pagbaton sang kwarta. Gindayaw ni Estrao ang honesty nga ginpakita sang duha sini ka constituents. Mismo si Estrao ang nangabay nga hindi na paghingadlan ang duha sini ka honest constituents para man sa ila seguridad. Sa mga duwa natin nga balita lokal, temporaryo ginpauntat sa Barangay 35 ang panagtag sang ayuda sa mga beneficiaryo sang Social Amelioration Program sang kahapon sang hapon. Sunod kay Barangay Kapitan Ruben James Miranda, napaslawan ang mga beneficiaryo nga sundon ang social distancing kag pila ka mga pagsulundan nga ipatuman sang barangay kag syudad sang Bacolod. Sa 1,664 ka mga beneficiaryo, masobra 170 na kuntani ang nakabaton sang ayuda. Napag-iangot na si Miranda sa Department of Social Services and Development, City Treasurer's Office kag Department of Social Welfare and Development Region 6 agud ma-reschedule ang payout sa mga beneficiaryo.
Magapadayon ng pagtagdaga ng isang ayuda alas 8 karon nga aga, kaya nagalaom si Miranda nga sundo na sa mga benepisyaryo ang mga pagsulundan. Ang barangay ang liwat nagdihon sa panibago nga plano, agud maplastar sang husto ang pila ka mga proseso sang panagdaganay. Nagapangayo naman sa dispensa ang pamunuan sa Bacolod City Water District sa pila ka mga lugar sa palibot sang syudad nga nagaeksperyensya sang mahina nga supply sang tubig. Suro kay Basiwa Assistant General Manager for Operations Engineer Jeneline Himora, ini nga sitwasyon ang resulta sa pagtaas ang demand sa supply sang tubig nga ginagamit sa mga konsumidor bangod sa nagapadayon nga implementasyon sang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa diin. Mayoriya sang Bacolod noon ang nagatiner sa ilatag sa kamapuloyan. Ilabi na nga mapaang ang panahon tugas ang summer season. Dugang pa ni Himora base sa ilang monitoring, lubos nga apektado sang mainit nga o kon maninit nga supply sang tubig among barangay Mansilingan kag barangay Takuling. Dugang pa ni Himora apisar nga limitado lamang ang ilang mga personnel nga naga-report sa duty. Gin pa siguro sini nga mayara sila sa naga-duty nga mga maintenance personnel para sa pag-akto sang anuman nga reklamo sa mga konsumidor. Sa piyak nga bahin, gin klaro man ni Himora nga bangod sang nagapaday nga implementasyon sang ECQ extended man ang due date sa balayran sa mga konsumidor tubtob sa Abril 30. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kay man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga mo nagatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga managa mahilig sa kape bala, ginarekomendar naton sa inyo ang black coffee. Ang black coffee nami ni kasagali para sa pagpanubo sang risgo sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nami pa ni sa aton nga atay, friendly ni sa aton nga atay. Kag nagapadula pa sa belasang problema naton nga dali kita mangin malipaton. Nagatinlo pa sa aton sini nga tinae o likaw kita sa colon cancer. Ang weight loss nagapabulig man ni sa panubo sa aton nga timbang. Amo na nga rekomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar may amula ni siyang black coffee nga may mangosteen. Tika ba naman kamo kadamo sa benepisyo nga mahatag sa aton lawas sang mangosteen. So sa aton kape, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, may kape ka na, healthy ka pa. Presidente Duterte magapagwa karon nga semana sang desisyon angot sa Enhanced Community Quarantine. Ang DSWD bukas sa ginaduso nga pagpagwa sa malistahan sang mga benepisyaryo sang SAP. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, sa
Aksyon Radio. Magkululong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, bakolon sa luto. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Kag sa paglikaw naton sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 aton nga ginarekomendar sa inyo, isa ni ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. Butsilingon bulong gini siya sa mga dapat nga balatian sa aton sining lawas. Ang Life Extension Vitamin D3 himo ini sa US of A, aprobado sang FDA Philippines, aprobado pa sang FDA USA. Mabakal naton tag na pulo ka pesos lang kada soft gel sini, available sa mabutika malapit lang sa inyo lugar. Bisita man mag-aksyon sa Life Extension Clinic. Ang Life Extension Clinic aralan sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid lang sa Asia, lapit lang sa Burgos, Lacson. Maka-avail kita sang libre nga medical check-up upod sa mga medical doctors. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32 sa aton balita nasyonal. Gina-finalize na ni Presidente Rodrigo Duterte ang desisyon kag natala na ipagwa karon nga semana. May kang tanan sa Luzon-wide Enhanced Community Quarantine nga magatapos sa Abril 30. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, anuman ang desisyon sa Presidente kinahanglan nga preparahan. Duha man ni Roque, natunga karon ang desisyon sa Presidente sa pamangkot kun bala i-lift ang ECQ ang napatuman sa karon bangod sa COVID-19 pagkatapos sa Abril 30. Ang ECQ sa Luzon among una ipatuman sang Marso 17, kag natala na kuntani nga matapos sa Abril 13. Apang Abril 7 sang indesisyonan sang gobyerno nga palawigon ni tubtob sa Abril 30. Pabor naman si Senator Bongo nga palawigon sang duha pa ka semana ang Enhanced Community Quarantine o kon ECQ sa Metro Manila agon matap na ang posible dugang pa nga transmission sa COVID-19. Sunod sa senador, importante nga palawigon ang ECQ bangod diri nagasaka ang kaso kag ginahanglan nga ma-contain ini. Dugang panigo nga mahimo indi na masarangan pa sang healthcare system sang pungsod kon padayon nga nagasaka bangod sa nagapadayon man nga mass testing sa nagkalain-laing nga lugar. Ginpanawagan man nigo ang istrikto implementasyon sang guidelines sang quarantine agon matap na ang COVID-19 crisis sa Pilipinas. Liwag ay panawagan ni Senator Risa Hontiveros ang mass testing para sa mga Pinoy antes pa magdesisyon ng gobyerno nasyonal kung i-modify o kung palawigon ang Enhanced Community Quarantine sa bugos nga Luzon kay iban pa nga lugar sa pungsod. Sulod sa senador, anuman nga tikang sang gobyerno, dapat unahon ang mass testing para sa maramo nga Pinoy, agon may baluan kung sino ang i-isolate kag ipaidalom sa pagbulong. Natala na nga mapagawa sang desisyon si Presidente Rodrigo Duterte karon nga semana, angot sa kung bala i-lift o kung palawigon pa ang ECQ. Nag-abot kahapon nga adlaw ang teknolohiya nga may ikasara nga makapagwa sang COVID-19 test results sa sulod lamang sang 45 minutos. Sunod kay Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, mayara ang Pilipinas sang Gen Expert sa ginausar para sa tuberculosis. Dugang pa ni Vergere nga sa karon naka-develop sang bag-o nga cartridge nga pwede gamiton para sa COVID-19 kag ang Pilipinas ang makakuha man para makabulig sa kapasidad sa mga laboratorio. Ang mag-aabot nga cartridges i-validate sang RITM para makitaan kung compatible kag may kalidad. Nagligad yung Sabado ginpahayag ni Vergere nga 3,000 ka Gene Expert test kits ang ginapaabot nga mag-aabot subong nga semana. Bukas naman ang Department of Social Welfare and Development sa ginadusong ay pagwa ang listahan sa mga beneficiaryo sang emergency cash subsidies nga ipanagtag sang gobyerno paagi sa Social Amelioration Program. Sa virtual briefing, ginpahayag ni DSWD Undersecretary Camilo Goodmalan nga bukas ini sa pag-release ang listahan sa mga beneficiaryo para sa ginatawag nga transparency. Doon pa ni Goodmalan ang publication sa listahan ang
bulig sa publiko, agud may baluan kung sino ang kwalipikado kag kung sino ang hindi kwalipikado kag kinahanglan i-report sa otoridad. Ginpangabay naman sa Department of Interior and Local Government kung DILG sa mga local officials nga maghimo sang kasuguan nga nagalimita sa pagdagsa sang tawo sa merkado, pharmacies kag grocery stores sa panahon nga ang community quarantine ang ginapatuman agud matap na ang maghimo paglaptas sang COVID-19. Sa televised briefing, ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga nag-issue na sang memorandum ang DILG para sa mga LGUs nga nagapangabay nga untatan ang window hours sa panahon sa quarantine period. Dugang pa ni Nograles nga ang pagpatuman sa window hours makatugal lang sa paggutok sa mga tao nga magakadto sa mga establishmento kag magalapas sa gina-implementar nga social distancing. Una nga ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga ang tao pasugtan lamang nga makabakal sang pagkaon kag iban pang kinahanglan sa sulod sang 12 ka oras. Ginpakabalaot naman sa Department of Interior and Local Government ang leftist group nga Anak Pawis matapos ang pila sini nga volunteers ang ginaligar naglapas sa ginapatuman nga enhanced community quarantine matapos nagpatagayon sang hindi otorisado nga pagbiyahe sa Norzagaray, Bulacan agud magdulong sang relief goods. Sunod kay DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya, ang paglapas sa quarantine rules katumbas na sa paglapas sa kasuguan. Duha pa ni Malaya nga hindi dapat magpasaway tungod ang tao ginapasugtan lang nga magbakal sang pagkaon, bulong kag para sa emerhensya. Palayag pa ni Malaya nga ginbutang sa Anak Pawis sa peligro ang kabuhi sang pumuluyo sa Bulacan, ilabi pa nga wala sang ginapili ang COVID-19 pigado man o kon manggaranon. Ginpahayag sa Interagency Task Force nga dapat ang mga COVID-19 testing laboratories nationwide ang mag-alokar sang 20-30% sa ilang daily testing capacity para sa mga health workers kag ang nabilin nga 70% ang para naman sa mga pasyente. Ginhimo ni Cabinet Secretary Carlo Nograles ang pahayag sa regular briefing kag ginbase sa guidelines ng Department of Health sa expanded testing para sa COVID-19. Ang Pilipinas sa mayara na sa karon sang 17 ka laboratories nga makasarang mag-conduct sang COVID-19 testing. Nagligad nga semana ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga dapat iprioridad ang mga ginakabig most at risk sa COVID-19 sa ginapatuman nga expanded testing base man sa ginsaad sa regulasyon sang Department of Health. Nagpaandam naman ang NBI batok sa mga peke nga fundraiser o kung mga nagapakuno-kuno nga nagatipon sa mga donasyon. Suno kay Jeremy Lotok sang NBI Cybercrime Division, pila sa mga reklamo nga ilan nabaton amo ang mga nagapakuno-kuno nga artista para magkolekta sa mga donasyon. Nagpanugyan si Lotok sa publiko nga i-check ang mga lehitimo nga kompanya o kung personalidad nga nagapangayo sa bulig. Nagsuhestyon ng NBI sa mga tao nga magpagig-angot sa artista nga nagapatigan sang donation drive o kung kompanya para masiguro kung matuod ang pagpangayo sang donasyon. Tiyalikdan nga bulan, isa ka doktor ang ginaresto sang NBI sa pagbaliya sang overpriced nga thermal scanner sa promisa nga ang income ang makadto sa mga frontliners. Nagpahayag sang suporta ang pilang grupo ang ginabugusan sa mga medical professionals sa pungsod sa kay Department of Health Secretary Francisco Duque sa piyak sang panawagan sa pila ka senador nga mag-resign ang tiglikom bangod sa isyu sang failure of leadership sa pag-address sang COVID-19. Sa solidarity statement sang pila ka grupo, 10 out of 10 ang ilang score sa tikang ginahimo sang DOH sa pagpanguna ni Duque sa pagsolbar sang COVID-19 crisis sa piyak nga limitado lamang ang resources. Ginasaad man sa statement sang pila ka grupo nga hindi dapat pag-ilisan si Duque kag sa baylo magbuligay ang tanan agud matap na ang balatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulay ang kabla sa pagpamuhin, delikado gid inabang posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kung ang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita negosyo, balita artista kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
sa ato naman nga balita international, mas pa nga nagsarurot ang US oil price sa below $0. Naka-record sa karon sa negative $37.6 sa kada bariles nga amo ang pinakamanubo umpisa sa nagbukas ang tradings sa atong 1983. May pila ka oil producers ang nagabayad na sa mga manugbakal agud kuhaon ang ila produkto sa kahadlok ang ila storage capacity ang hindi maubos sa bulan sang Mayo. Naibaluan nagnubo ang demand sang langis bangod sa ginapatuman nga lockdown sa bug-os nga kalibutan. Sa balita sa patag sa pangnegosyo, libre naman nga ma-access sa mga estudyante kag mga manunudlo ang online learning platform sang Department of Education. Ini pagkatapos nga maghatag sang libre nga data access ang Globe para sa tanan nga Globe kag TM subscribers nga gusto mag-access sa bag-o nga online learning platform sang DepEd nga DepEd Commons. Ang DepEd Commons ang mayarang online review materials kag open educational resources nga mahimo magamit sa mga estudyante kag maestra samtang paidalom sa enhanced community quarantine ng Luzon kag iban pa nga probinsya sa pungsod. Ginpasalamatan naman ni DepEd Secretary Leonor Magtules Briones ang Globe sa paghatag sang libre nga data access para sa DepEd Commons. Sa aton nga balita kung sa aton sining foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 92 centimos, ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 84 centimos, samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 57 centimos. Kag sa ito naman nga balita, entertainment action boy. Familiar ka man sa band nga A1, no? Oo. No. Ano way ko balo. A1 ko. Charot lang. Isa din sa action boy, sa parts ng band, si Ben Adams. So karon liwat siya nga naga-team up kay Morissette Amon Action Boy. Kay last December 2019, hindi maging December, 2019 lang. Pero feeling ko December ni siya. Kaya meron sila sang do collaboration Action Boy nga ang title, This is Christmas. Tay kagabi syempre, di man pwede nga November kay kalalag na ya. This is lain na ya. This is Christmas. This is Halloween. This is Halloween. So, ang Action Boy, nag-post si Morissette sa photo sa iyang social media account. Kaya naghambal siya nga nagano sila con Action Boy, nagaluto sila sa dako nga surprise para sa tanan. Di ba? Cooking huge surprise. May ginaluto sila. May ginaluto sila nga surprise. So, ina ang balantayan sa mga fans. Fan man ko ba Action Boy sa A1? Ikaw ya? Ay ko balo ko na yung mga... Ang Like a Rose na bala? Ha? Like a Rose. Kanta ba? Like a rose. Alam mo na. Hindi na yamoy mo ya, Aite. I don't know kung amuning tono, ha? Hindi ko sure. Basta, you treat me like a rose. Okay, sige. Lumayo man. Like a rose. That's on the very... Hindi na yamoy ya. Kaya ano na yung kanta ya? Kay Madonna. Ay na. Like a virgin. Sige, balita sa sports. Liwat na naman nga ginbuhi ni British boxer Amir Khan ang paghangkat kay Filipino boxing champion Manny Pacquiao. Bisan nga nagbatuman sang lockdown bangod sang coronavirus pandemic, wala gyapon na Duran sa pag-asa si Khan nga makaengkwentro sa boxing ang fighting senator. Ginpaayag sini nga madugay niya gusto nga makaengkwentro ang fighting senator apang wala naman ginabaton sang senador ang iya sini nga panghangkat. Madumduman pila sa mga boksingero nga ginaka-konsiderar ni Pacquiao nga makaengkwentro amo sanday Floyd Mayweather, Errol Spence, Terence Crawford kag Mikey Garcia. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Anong ating balita espesyal mo datan mga tips para masulit mo ang online shopping bisan may COVID-19 pandemic. Buwas na lang naguro kay ari sa aton linya subong si Migo naton Jonathan Granada sang Life Extension Philippines, no? Parang makabuli kita sa aton nga mga ka-aksyon bala nga sa pamaagi nga mas mapabakod ang aton lawas likaw kita sa sining COVID-19. Kagang energy ma-maintain. Correct. Sige, check naton sa linya naton si amigo naton Mr. Jonathan Granada. John, good morning and welcome once again.
Yes, Sir Boy, good morning. Good morning gid sa tanan nga tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod. Sige, una siguro nagapasalamat gid kami diri sa Bacolod, especially ang barangay Panukoy sang imo nga na hatag nga bulig no para sa aton nga mapumuluyo nga apektado sa ning COVID-19, Sir John. Salamat gid. Yes, Sir Boy, thank you. Welcome gid sa aton nga makauturan nga natagaan natin sa gamay nga bulig dira sa barangay Panukoy through Aksyon Radio Bacolod. Sige. Sir Jan, anong aton nga ma-share subong sa aton nga mga ka-aksyon sa especially sining panahon sang COVID-19? Yes, Sir Boy, this coming tomorrow gali, Miyerkules nga adlaw may ara kita nga 10% discount naman sa tanan nga mga products naton sang life extension, especially yung life extension vitamin D3. So aton gina-invite ang aton nga mga kauturan, especially ining mga users nga daan sa aton nga mga produkto ang magkadto buhat sa life extension clinic sa dira sa may GA7 building, Lacson Street, Bacolod City para nga sila maka-avail sang 10% nga discount. So bukas kita yan, Sir John? Bukas yes, bukas. Bukas kita, Sir Boy, from Monday to Friday. Okay. Kay isa kita sa mga establishments nga allowed during this COVID-19 epidemic nga mag-open. Kay ang aton nga mga ginabaligya, syempre dira one of the essential products man mga medicine, natural products kag may pharmacy kita dira. So bukas kita kag buwas again, ginasulit naton April 22 Miyerkules. May 10% discount naman kita sa tanan naton nga mga products, especially in life extension vitamin D3. So bisita gid mo sa clinic kag observe lang kita sa social distancing bas ka magkadto sa clinic. Ipatuman magyapon niya ang protocol no, ining protocol nga ipatuman sa clinic sa life extension. Yes, kag again, Sir Boy, liwat po natin naman, liwat ang roles ng vitamin D3 supplementation against COVID-19. We're not claiming that it is a cure. But according sa mga studies, publication, kag may mga more than 1,000 publication papers or papers nga na-publish about vitamin D3 nga ini ang maka-reduce or makapanubo sa risgo to get infection, especially viral infection. Kaya kung infected kita, at least hindi magiging severe or magiging mag-worsen pag ang ato nga condition. Again, ang virus wala gid ini directly nag-atake sa aton nga lungs, but the moment ka ang aton nga immune function is hindi functional, imbalance ang iyang function, hindi siya kabalo sang iyang first defense against the pathogens nga nagasulod sa lawas ta, nag-release ini siya sang cytokine storm or nag-release ini siya sang madamo nga cytokines, ining mga pro-inflammatory cytokines, kay hindi siya kabalo mag-manage, so naga-overwhelm ang aton nga immune system. That's why nga the moment nga mag-release ini siya sang madamo nga pro-inflammatory cytokines, nag-trigger ang inflammatory reaction. So nag-inflame ang aton nga lungs, kag nag-lead ini siya sa infection. So that's why amo na siyang ginahimo sang life extension vitamin D3 to suppress the production sang pro-inflammatory cytokines or ginapunggan niya nga mag-produce ang aton lawas sang pro-inflammatory cytokines by means of modulating ang aton nga immune function. So this has been proven sang madamo nga mga publication papers, kag even si Dr. Shiba gina-recommend niya gid ini kag ginasulatan niya ganito si Donald Trump, ang aton ang president ng US nga why not recommend vitamin D3 kay this has been proven even sa previous nga mga coronaviruses to reduce the infection. Although nga we're not claiming nga again this is not a cure, but somehow makabulig ini siya makabiyanan along sa aton nga pag-observe sang pagpanghugas sang kamot every time, ang pag-wear sang mask, ang pag-observe sang social distancing, paggamit sang alcohol para nga ma-disinfect nato na aton nga mga kagamitan kag aton nga mga kamot. So kay this COVID-19 is very dangerous with Sir Boy. Balanta naman nga damo subong ang na-contribute sining mortality diri sa aton sa Pilipinas pa lang kag sa bilog nga kalibutan. So be careful lang gid kita. Kaya ang first defense naton, again, ang mabaskog nga immune system, gapati kita, nga muna ang foundation sa aton nga bodily health. Correct. Okay. Makita naton nga ang iban ni katapikan, iban wala man niya because of iban niya bakod ang immune system, Sir John mo, no? Kag ang life extension vitamin D3 isa ini sang ginapatihan man naton nga makapabakod sa aton nga immune system kaya mo nang mapambato naton subong nga panahon nga wala pa sang natukiban nga bulong kag vaccine against COVID-19.
Yes, that's correct, Sir Boy. So wala pagid subang sang vaccine nga ma-recommend or even medicine nga ma-recommend ang aton nga mga medical hospitals. So kung kita ang admitted or infected sang virus, ang hambalan mo lang sa hospital, puli ka lang anay, self-quarantine lang anay ang imo kaugalingon, kay hulaton lang naton nga mag-worsen ang aton kondisyon, tapos balik ka diri sa hospital. So diri sa life extension, ang ginahimo naton is prevention rather than intervention. So hindi naton na paghulaton nga maglala before kita mag-intervene. Kay dira karon nagakahulog karon sa infection or sa mas malala pagid nga sitwasyon ng aton nga mga pasyente. So ang aton diri ginatudlo is prevention gid. So bisan dira sa aton nga balay makabyanan, may mga pila ka tikang dira nga pwede naton mahimo to prevent nga mag-worsen ang aton condition. Like for example, kung may ara nakita dira nga mga sore throat or nag-uumpisa na nga nagahilanat kita dira, ang combination sang garlic, ginger kag ining lemon, pwede naton ina siya nga i-boil kag makapatay ina siya sang virus dira pa lang sa aton nga throat. So tested and proven na ini siya kag kadamo sang naga-confirm nga ini is very effective. Kag syempre ang virus once nga hindi nato mapunggan makasulod na sa respiratory tract, so dira na karon ang mabudlay. That's why nga aton gina-recommend ang supplementation sang life extension vitamin D3 kag vitamin C is also one of the products nga aton gina-recommend. So dira sa life extension clinic may ara kita dira nga 7 times more absorbable nga vitamin C ang aton nga life extension vitamin C with dihydroquercetin phytosome. It's because nga may ara ini siya nga additional component to protect our respiratory tract against viral infection. Mo ini siya ang quercetin kag piperine. So this vitamin C is highly absorbable and mabakal man naton dira sa life extension clinic. So once again, ginagdagin naton ng aton nga makauturan was April 22, Miyerkules nga adlaw, may 10% discount kita sa tanan nga mga products ng life extension Philippines, especially ning life extension vitamin D3. Bisita lagi kita sa clinic para kita maka-avail sang discount. So don't forget nga i-check din naton carefully ang every soft gel sang life extension vitamin D3 kung kamo magabakal sa mga butika sang retail para kamo sure nga ina is original gid or authentic na life extension vitamin D3, Sir Boy. Okay, sige. Salamat gid, Sir John. Thank you so much, Sir Boy. Kag good morning gid sa tanan nga mga tagpalamatin sang Aksyon Radio Bacolod. Sige. Salamat, mga ka-aksyon, Mr. Jonathan Granada sang Life Extension Philippines. So, ang atong balita, special action doors, buwas na lang, no? Yes, buwas na lang, Action Boy. Ang tips bala tong garlic, lemon, ginger. No? Namin na siya, Action Boy. Actually, walang pa na-try. Oy, pa. You should try. Mabakal ko ni. Kagutangan mo, honey. Ina. Kay kaslom kung lemon lang, plus ginger. Kalamay, pwede mo na. Honey. Natural sweetener. Okay. May John Galvin de Centario, good morning. Sa kay classmate ko ni Joel Sanco, classmate ko man Lilian Bermudez, mayang aga. Sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, mayang aga. Ay, yes. Sa ito mga ka-action, Action Boy. Good morning lang. Sorry, hindi sila maisa-isa. Subong kay kulang kita time. Thank you, good mga ka-action sa inyo pag-upod sa amon subong nga aga. Si Mayor Maymay sa La Castellana, good morning. Dugay-dugay mabatian na siya sa Action hotline, no? Yes. Sige, si Mayor May. So, standby na kita mag-action sa Action Hotline. May kaupo ninyo karon nga sa Action Brian Morden. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.
Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.